Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subong nga adlaw, September 19, 2024. Traditional Jeepney Transport Group magapatigan sa untat biyahe kasunod sa pagdakop sa ilang nga mga lideres. Pag-asa wala sa may nakita nga weather disturbance sa masunod nga 3 ka adlaw. Suspect sa pagpatay kag pagsulod sa lalaki sa sako wala pa makilalaan. No seko, nagpasakas ang sukot sa bilis ng kuryente. Kag sa good vibes, plastado na ang 45th Masskara Festival sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-asa wala sa manakita nga weather disturbance sa sulod sang PAR. Ang bagyo nga si Helen ang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kag padulong na sa Eastern China. Nagakahulugan nga wala na sang bagyo sa sulod sang PAR. May mga pagtipon-tipon sang panganod nga nakitaan sa western kag eastern section sa Pilipinas kag may posibilidad nga mangin low pressure area ini sa masunod nga mga inadlaw. Pero sa sulod sang 24 oras, wala sang may magasulod nga bagyo sa sulod sang PAR. May posibilidad naman sang lapta-lapta nga pag-ulan sa Negros Island region. Sa number 9, 9.9 million pesos ang report sales gikan sa Negros Trade Fair sa unang adlaw sini sa Makati. Sino kay Arlene Infante, ang presidente sa Association of Negros Producers, ini ang makabigna nga maayo nga panugod. Sa nagligad nga trade fair, 7.2 million pesos ang sales sa una nga adlaw. 46.7 million pesos naman ang ginreport kabilugan nga sales sa 2023 kag ginalauman nila nga malapawan ini subong nga tuig. Suno kay Infante, nangin maayo ang pagbaton sa publiko sa Negros Trade Fair. Pinakamabakal sa kinaandan amo ang mga pagkaon. Suno kay Infante, madamo ang na-sold out. Pila diri among chorizo, ginamos kag iban pa. Tubtub sa Setyembre 22 sa Glorieta 2 Activity Center, Palm Drive, Makati, ang 38th Negros Trade Fair. Ka-sales ni siya sa so hopefully tani we can break the records ang last year. Kay of course, if you notice, grabe subong man ang amon ka-active sa Sokmed. Kag daw so far mayo ang reception sa amon nga social media na mga postings, no? Do kadamo kay sa na-reach namon. Sa number 8, balik Kapitolyo na si Provincial Administrator Ray Fran Diaz matapos opisyal nga mabaton gikan sa DILG ang kopya sang pagpatuman sang modified penalty nga ginpapanaog sang Office of the Ombudsman. Tigaylo nga 6 ka bulan ginpapanaog sang Office of the Ombudsman sa isa na lamang ka bulan ang suspension ni Diaz kag ni Attorney Sherry Sheila Villanueva matapos sila ang gireklamo bangod sa conflict of interest magkantanan sa isa ka expropriation case. Suno kay Diaz, matapos niya nga mapahibalo si Governor Eugenio C. Lacson ang mando sa iya sang gobernador ang mga gilayon mag-report sa trabaho. Nagapasalamat si Diaz sa nangintikang sang ombudsman pero sila sa gihapon ang mag-file sang appeal sa Court of Appeals para mapamatud-an nga sila ang inosente. Masobra sa 3 ka bulan ang suspension ni Diaz nga nagsugod sa atong June 8 matapos nga voluntaryo sila nga nagpaidalom diri. Ginapaabot ang back pay sa masobra 2 nila ka bulan nga suspension. Magapadayon na sa iya nga trabaho si Diaz kag hindi na niya sunod sa iya nga balikan pa ang mga persona nga naghingabot sa iya kung nag-file isang reklamo batok sa iya. So I would like to think okay man ang tanan. Although there are really a little bit of feedback, no? Pa-feedback man ko that nagahinay din man, no? Or naga-delay ang iban nga mga personnel naman. And though lain ko no kung ara ko no ilaman na iya comment, no? So well siling ko tani, no? Regardless of whether I'm there officially or not,
tani ang aton nga moral ang magyapon, no? Sa number 7, gun ban kag signal jamming ginaduso ipatuman kabahin sa pagpabaskog sa seguridad sa Masskara Festival 2024. Masobra sa 1,800 ka mga police personnel ang igatalana sa Bacolod City Police Office para mapabaskog ang peace and order kag ang tuyo nga zero crime sa pagsaulog sang Masskara Festival 2024 sa Oktubre. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang Deputy for Operations ng BCPO, ginaduso Manila ang pagpatuman sa citywide gun ban halin sa pagbukas sa Masskara Festival sa Oktubre 11 hasta sa 28. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Carola Joseph Chu, gina-evaluate naman sa karon sa syudad upod sa Bacolod Home Foundation ang pagpatuman sa signal jamming sa mga festival sites para mas mapabaskog ang seguridad. Kabahin sa pagpanghanda sa syudad kag foundation ang pagbalay sa traffic plan para sa igapatuman nga road closure, pagpasiguro sa food safety kag ang pagpahagan-hagan sa problema sa hakutay sang basura. Sa mga festival sites natin, we have pedestrian screening areas. So, ginaman din sa natin mga personnel na aragira. Para ma-check up natin, ma-screen ang mga nakasulot sa ating festival sites kung may mga dala sila na mga fossil, mga pointed objects, or anything na pwede nila gamitin pag-commit sa crime sa ating mga festival sites. Although we agree sa rationale kag sa intention nga ang signal jamming maka-provide sa safety sa kumuloyo, but we also have to consider nga ang signal is kailanganon man. So we also have to balance everything. We have to consider siguro makadugang ta ibang bagay na safety measures like i-examine ka ang site. That is within the expertise ng aton, the police side. Like mga bomb sniffing dog, amo lang aton i-prioritize kung pwede. Sa number 6, 2.3 million pesos nga balor sang shabu nakuha sa buy-bust operation sa Mansilingan sa Bacolod City. Arestado ang 4 ka mga maghimata sa ginpatigan nga drug buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Himaya, Barangaya, Mansilingan, syudad sa Bacolod, kaina sang kaagahon. Ang mga nadakpan ginkilala nga Sandra Jesus Perez, John Mark Aguilar, Junji Alila, kag Giselle Ann Braba. Dunsay mga high-value individual. Sino kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang head ng CDEU, nakuha sa 4 ka mga persona ang 338 grams ng suspected shabu na nagabalor sang 2,298,400 pesos. Dugang pa ni Benitez, madamo na sila sang reklamo nga nabaton angot sa pagbaligya sang iligal nga droga sa mga suspect. Nagagwa man ang ngalan sa mga suspect sa watch list sang CDEU kag mayara sa mga persona nga nagadala ng supply sa ila. Pasagahan sila sa kaso nga pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Sa number 5, suspect sa pagpatay kag pagsulod sa lalaki sa sako ang wala pa makilala. Wala pa matupod sang Kabankalan PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa 50 anyos na si Jennifer Bingaan. Si Bingaan na nakitaan sa iya himata nga nasulod sa sako sa idalom sa iya Catholic kag yara na sa advanced state of decomposition Miyerkules sang aga sa Purok Luyang, Barangay Uringao, Kabankalan City. Suno kaya Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan Police Station, wala pa sila sa may nakita nga motibo sa krimen kag wala man sa saksi nga makahatag impormasyon para mapadasig ang paglubad sa kaso. Dugang pa ni Gasataya sa nakuha nila nga impormasyon nga kung mahubog ang biktima, may pagkabasa-ba ini, gani posible nga gindungtan sang iya naka-enkwentro. Samtang ginahulat na lang sang kapulisan ang resulta sang post-mortem examination. Agud mahibaluan kung ano ang gintunaan sang kamatayon sang biktima.
Sa number 4, pila ka mga balay sa kilid sang Taytay sa Barangay Alhis sa Bacolod City ang ginpang demolish. Kabahin na diri ang balay nga temporaryo nga ginadayunan sang namatyan nga pamilya. Naghawa ng kilid sang Taytay sa Magsungay River sakop sang Barangay Alhis matapos gindemolish sang katapos ng City Legal Enforcement Unit ang mga pamalay kainis sang aga. Pati ang mga balay sa kilid sang pika-pika ang ginpangguba. Nalakip sa ginakasang balay nga temporaryo nga ginadayunan sa namatyan nga pamilya. Ginsiling sang barangay staff sang Barangay Alhis nga malawig na nga napadalan sang notice to vacate ang mga pamilya nga apektado sang ginpatuman nga demolisyon. Damlag paginmando ni Mayor Albi Benitez nga masaylo sa relocation site ang mga balay nga yara sa kilid sa ginakabig danger zone o kunang yara sa kilid sa mga sapa kag Taytay. Inimana nangin rekomendasyon sa Bacolod Environment and Natural Resources Office tungod nagasablag sa alagyan sang tubig ang mga ginakabing illegal structures kagagud mapungga na madata nga illegal nga quarry operation sa kilid sang mga sapa. Naganit sir na ang balman ni kagawa di ba nitagwa niya naman si Cap Lady. Oo. Na gaan kami na Relocation. relocation. Before, di ba, nag-aanak ka mo, wala pa? Sang barangay, Ako ya wala pagid ko diya. Oo. Ako yung Dria na mismo nag-start diya wala pagid ko diya yung relocation. Sa number 3, nagsaka na sa napulo ang dengue-related deaths sa Negros Occidental. Kadamuon sang dengue cases sa nagsaka naman sa masobra 244%. Humalin Enero tubtub Setyembre 14, may 3,851 dengue cases ang na-report sa Provincial Health Office. Pathag ni Dr. Girly Pinonga ng PHO, may paglubo na kung tani sa kaso sa nagliligad nga semana o galing nagsaka naman ini, liwat, mahimo nga dalaman sang panyempo. Nagapabili ng dengue fast lanes pero hindi man puno ang mga ospital. Bangod nga may evacuee sa nagliligad ng mga inadlaw, isa man sa ginatutukan sa PHO ang sitwasyon sa mga evacuation center sadto. Nag-aabiso naman si Pinonggan nga kung may paghilanat kag makitaan sang iban pagid nga sintoma ang pasyente kangay sang rashes gilayon nga magpakonsulta para temprano pa mahatagan na sang medical attention ang natungdan. May pila sa mga napatay sunod sa iya nga ulihin na padangat sang ila sitwasyon sa doktor kag nag-develop na sang komplikasyon. Sa mga bago nga dengue-related deaths nga gin-report, mayara sang pareho nga bata kag adult ang napatay. Kung may ginabatsyag, better off. Diretso, bigadayon sa atong mga health facilities o mapakonsulta, bigadayon sa atong mga health workers pag mapacheck, bigadayon ang ilang mga labs nila. Especially kung the fever, may mga rashes, na tapos gina-avoid ka mga may mga bleeding tendencies sila bala. So, ang mga i-watch out pa. Sa number 2, Noseco ang nagpasakas ng sukot sa bilis ng kuryente sini nga Setyembre. Para sa September nga billing, nag-anunsyo ang Negros Occidental Electric Cooperative o Noseco nga may pagsaka sa bilis ng kuryente. 148 pesos per kilowatt hour ang isaka sa bilis ang kuryente bangod man sa pagmahal sa transmission kag generation charges. Ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang nagpasaka man sang ancillary service charges na nagresulta sa masobra sa 60 centimos nga saka sa transmission charges. Nagahulat na lang karon ang Noseco sa approval sang Energy Regulatory Commission para sa ila bago nga power supply contract para mabuhina ng ila pagsalig sa o kung pagsalig sa spot market kag mapahaganhagan ang saka sa bilis ng kuryente sa palaabuton. Wala pa sang announcement halin sa Negros Power kag Northern Negros Electric Cooperative kung magapasaka man sila sang bilis sang kuryente. Kag sa number 1, traditional jeepney transport group magapatigayon sang untat biyahe kasunod sa pagdakop sa ilang nga lideres. May report si Nico Delfin.
Ginhilway ng 5 sa 6 kamakatapos ang traditional jeepney group matapos makapiyansa sang 3,000 pesos. Ginpangdakop sila bangod sa nagluntad nga tensyon sa ginhiwat nga rally sa atubang sang El Fisher Hotel sa Daran Lacson sa Bacolod kahapon. Kabahin sa ginpasakaan sang kaso nga disobedience to a person in authority, sanday Bacod President Rudy Catedral kag Shalimar Saliut, Kenneth Co-President Lilian Zambrano, upod sanday Undok President Rodolfo Gardose kag Eric Bindoy, nga Secretary General sang Transport Group. Ina nga ginastadiyan sa aton nga mga legal counsel ang ina nga pag countercharge against sa nagkalatabo kahapon kay kadamo gid sang aton nga mga members nga nagkalasaktan mo na nagkalaiguan nagkalapilas kag mostly mga bahay namo nagkalaiguan gid sang water cannon kag kalabunggo ag damo gid sang mga affected. Wala pa makagwa sa Police Station 2 si Melchor Umangayon nga ginatudlo ng haboy isang bato. Resulta nga 2 sa mga pulis ang nasamaran. Ginpahayag ni Katedral nga ila ginakondenar ang pagpanakop pati ng pagpangbomba sa ila sang tubig samtang nagarali. Sa madason nga simana, natala na ang nationwide transport strike nga pagaopdan sang piston kag manibela. So ginakondenar gid naton ang ginobra kahapon sa aton nga mga kapulisan. Kaga ang tanan naton subong nga mga grupo sa nasyonal, kaga bilog nga Pilipinas, nga mga transport organization, sang manibilang sang piston, ginakondenar kag mayara sang pagahiwaton nga dako-dako nga nationwide nga transport strike tungod sa ginhimo sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Wala maimbitar sa Transport Summit nga ginhiwat sa sulod sang hotel ang katapos ng traditional jeepney group, rason nga sila ang nagrally. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga isa ka private event nga gintambungan sa mga modernized jeepney organization, opisyales ng LTO kag LTFRB ang ginhiwat. Ginpathagman ni Coronica nga antes pa sa ginpatuman nga dispersal, ginistorya na ang mga rallyista bangod nagatugan na sila sing eskandalo sa mga commercial establishment kag nagasablag sa lakat sang trapiko. Wala sila sang permit para magrally sa atubang sang hotel. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga events kag highlights para sa 45th Masskara Festival 2024 sa Bacolod ang plastado na. May report si Nico Delfin. Pangimbukada nga maga-perform ang singer-songwriter nga si TJ Monterde sa Bacolod City Government Center sa Masskara Festival 2024 sa October 12. Balantayan man ang Pinoy K-pop group nga BGYO nga ginapaabot magahatag sang kakunyag sa tuigan nga selebrasyon sa October 25 sa BCGC. Magaupod sa kasadyahan ang banda nga Rocksteady sa October 19, Shamrock sa October 27 sa Mega World the Upper East, kag Q-Shay sa October 27 sa Lacson Strip. Ginsiling ni Katie Matiling, presidente sa Bacolod Home Foundation, nga kabahin lang ang grupo sa masobra 30 ka mga performers kag celebrities nga magapasadya sang selebrasyon. Jam-packed din ang ato na schedule. If you see the schedule time, but it will be more compared from last year. Ginpasalig ba ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sa Konseo, ang dekalidad nga performance gikan sa 7 ka mga barangay nga magakompete sa street dancing kag arena dance competition nga hiwaton sa Paglaom Sports Complex sa October 27. The 7 contingents na nag-join are still quality ng mga barangays, not only some of them are small, but still. So together with the Home Foundation, we will ensure that natabukit ang quality over quantity subong sa state dance na competition. Nalakip sa mga highlights ng tuigan nga festival ang Maskanamit Food Fest, Masskara Olympics, Masquerade Ball sa October 25, Masskara Electroica Diva sa October 26 kag Miss Bacolod Mascara sa October 19. Kabahin sa pagpanghanda sa syudad kag foundation ang pagbalay sang traffic plan para sa igapatuman nga road closures, pagpasiguro sang food safety kag ang pagpahaganhagan sang problema sa hakutay sang basura. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, luyag naton tamyawon ang aton na pila ka mga viewers. Si Nene Grande ang nagasiling, good evening Digicast Negros X, watching live SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan, Moises Padilla. Have a blessed Thursday, hambal niya. Kag nagatamyaw man sang maayong hapon
Negros si James Mondihar. Kag nagapa-shoutout naman sa aton nga YouTube si Choren Martabo. Maayong gabi sa inyo. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.